Kung ang isa kabukog sang silhig makakuha sang higko, ano pagidayhan ang tatlo, ang apat, ang dosina, kag bisan pa ang ginatos nga mga bukog nga hugpungon, dako ang iyang mahimo para sa pagtinlo sa mga tilinluan. Kita ginatawag individually. Apang dako pagid ang pagtawag sang Ginoo sa kabilugan nga iglesia nga magahimo sang iyang buluhaton. Ini amo lamang ang introduction sang aton leksyon sa sini nga semana nga aton pagatunan. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagbusisi o kon pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation ang ako nupod amo gyapon ang ako nupod sa nagligad ng mga sinimana ang aton isa sang aton mga professors sa School of Theology diri sa CPAC kag labi na gid siya ang professor sa New Testament Studies. Wala sang iban si Pastor Francis B. Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag sa aton mga viewers, dako akong pagpasalamat nga ningin kaupod ninyo kag sa atong pagtuon subong. Yes, Pastor, salamat gid sang imo nga baton sang aton panawagan sa pag-upod subong sa siningation sa aton nga pag-review. Apang Pastor, are na kita sa lesson 13 katapusan, Pastor, and praise the Lord nga natapos na naton ang leksyon 13 sa sining third quarter. And then next week we will start a brand new lesson sa aton fourth quarter. Ang aton title sang leksyon karon, Pastor, A Community of Servants. Sa hindi pa naton, Pastor, tunan ang aton nga leksyon, aton anay tamyawon ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa may Dajanga, sa Coronadal Cities, sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, kabisan pa sa North Cotabato. Aton dira nga mga kauturan sa Masbate, sa Romblon, sa Mindoro, sa Palawan, mga kauturan naton nga mga Ilonggo dira sa Biliran, sa Samar, sa Leyte, kag ang aton man mga kauturan nga mga Hiligaynon speaking sa Malaysia, sa Indonesia, sa Thailand, sa Myanmar, sa Singapore, sa Hong Kong, sa may Taiwan, kag sa China, kag aton mga kauturan sa may North America, South America, sa Europa, sa Middle East, kag sa Australia and New Zealand, and Pacific Islands as well. Ang Dios magapakamayo sa aton. Sa siningation, akon man ginagreet ang mga Villan, Losaya Villan family sang ilang paghiliusa tungod sang kamatayon sang ila nga Iloy. Kag akon man ginagreet in special way ang mga Caldito siblings, aton ini mga alumni diri sa CPAC, si Alnime Caldito Jonaldo, si Alvin Ray Caldito, si Noren Caldito Sumalpong, si Bumbit Caldito, pod silang mga asawa, mga bana, kag mga kabataan. Kabay pang Dios magapakamayo sa aton sa sining aton pag-review sang aton nga leksyon. Pastor, aton anay, iduko ang aton mga ulo, akon pangabayon si Pastor Duroy sa hindi pa ako magbasa sa aton sadsaran nga teksto. Aton iduko ang aton mga ulo. Amay naman nga balaan. Salamat Ginoo nga ikaw nagatawag sa amon nga minkabahin sa imong lawas sa imong iglesia. Nga samtang magatuon kami Ginoo. Kabay pa nga ikaw maghatag sa amon sang
tagipusoon kag pagtuo nga mangin imo mga alagad nga mangin kapawa kami sa siniha kalibutan kag mga kabuhi nga mangin mabaton di sa imo nga atubangan kag kahalamutan hindi lang sa imong atubangan apang sa mga katawhan palibot namon. Ini tanan magitugyan kag pasalamatan sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor, sa imo pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa mga Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 23 kag 24. Nagasiling sa hiligaynon, ligonon ta ang pagtuad sang aton paglaom nga indi matiyong. Kay matutom siya nga nagsaad. 24, kag na magpatugsiling kita kung paano ang pagpukaw sa isa kag isa sa gugma kag maayong mga buhat. Ang Dios magapakamayo sa aton sadsaran nga teksto. Pastor, ari na kita sa lesson 13, the community or a community of servants. Sa akon, Pastor, nga introduction, akon ginhambal nga ang isa o kung duwa, tatlo ka mga bukog sa isa ka silhig, makakuha sang buling. Apang mas grabe pagid kung ang hugpong nga mga bukog sang mga silhig ihugpongon nimo, dako ang iyang mahimo. And that's the same picture, Pastor, sining aton simana subong nga leksyon nga a community of servants. Pwede ang isa duwa ka mga servants can do something, but how much more kung ang bilog nga iglesia has the spirit of servant leadership or servanthood spirit. Yes, Pastor. Matuod din na, Pastor, nga ang atong kalibutan puno sang evil. Yep. Makita nato dira ang injustice kag poverty. Mm. So, ang ini nga kadautan, ang iglesia makahimo gid sang dako kung kita maghiliosa. Dako gid kag amo ini And ang that's ginahimo sa aton Ginoo. Yes. Oo. And then he started it. He called the 12. And then eventually the 12 became thousands and thousands and thousands. Kag daw amo na nga espiritu, Pastor, hindi lang kay daw, kag amo ginayang nga espiritu ang gina-emphasize ni Kristo. Because ato na tunan, Pastor, sa ligad nga mga sinimana, sini nga quarter, nga magwali kita. Oo. Sang maayong balita. Yeah. But the best way of preaching the gospel is not only by teaching them by words of mouth, but by our hands, by helping hands and Sa ilang helping mga others. needs. Sa ilang mga needs. Bulig sa ilang mga kinahanglan. Kag aton na-emphasize nga that's a true kind of religion. That preaches the truth and also share and helps those who are in need. Okay. Sa nabalaan naton, Pastor, amo ina ginatawag nga kingdom priority. Yeah, okay. Nga amo bala ang iban atagan natog bili nga less na kita magalantos tong kagalingon apang ang pagtawag sa Ginoo sa aton budlay ni mga kauturan, but this is God's call and He will empower us that will be other-centered. Yes. It's opposite siya sa self-centered. Yeah. Okay. Kanami, Pastor, sa imo nga punto. Because this week, we will be discussing about servant. Yeah. Yeah, and servant leadership. Kabati kita, Pastor, sining word nga servant leadership. Many times we have heard. And now, we have the opportunity to dig deeper. Ano ini ang servant leader or leadership, and then a community of many servants. Yes. So, ari kita, Pastor, sa nauna natin na leksyon, the agents of change. Yes, Pastor. Kag it mentioned about the metaphor, ang mga palanggiran sang asin, kag kahayag, palanggiran, being an ambassador. Si Pablo nagambal man about the body of Christ, about being an ambassador, being a perfume. Oo. Sacrifice. Yes. So, Pastor. dugang ini siya, Pastor, sa kining mga images bala, mga laragway nga ginasili ni Paul.
dugay ini siya siling sa Ginoo sa Mateo 5 nga Yeah. kita ang mo ang Ang suga kag ang kag-asin, kahayag. yeah. Oo. Asin, Yes. kag-asin, pastor. Yes. Yeah. Oo. Pastor, being perfume daw bag-o pa ginakon niya na talupangdan ini. Dugay na ni diri sa kay Pablo nga kita amo ang kahumot, Yeah. pahumot. Oo. Ano pastor ang imong sining kwan? If specifically ining perfume, why we are supposed to be a perfume for God or for the community? Yes, makita ina nato pastor sa ikadahang Korinto 2, Yes. 14 tubtob sa 16. Ang nasiling dito pastor gali nga ang aton bilang amo nang maayong buhat kag Oo. aton nga ministry nga gipadayon ta nga mga ministry okay. sa Ginoo. Yes. Mangin kalamutan sa Ginoo. Yeah. Kag Kag bisan- kahamot. mahamot siya. Mm. Kag bisan pa pastor hindi lang gali sa Ginoo, kag bisan pa sa mga hindi tumuluo o kon sa tanan nga katawhan. Bisan pa ang mga hindi mga unbelievers. Yeah. Kanami pastor balas ang tawo sang babae o kung sa lalaki nga mahumot pastor no. kanami lang may mag-agi nga mahumot oo. Daw kanami sang imong nga feeling and then daw may ara ka nga appreciation. Yeah. And that is also the mind of Paul when he mentioned about perfume. Nga mahumot kita, nga pag-agi ta, kita nga mga Kristiyano mag-agi ta, people can appreciate nga kanami sa aton, kahumot sa aton. Kay nabiligan ko Kay nakimo kita bulig ni brother nakahimo. so-and-so, Yes, ina so, nga- and we have done good works so, sa mga tao. So mahimo kita humot sa ila. Aside from being salt, aside from being light, aside from being the body of Christ. Okay. How about ang ambassador, pastor? Anong yung mga punto nga atong makuha diri? Kung nanamian ka pastor sa perfume, kung pahamot, ang akong pastor ang ambassador. Na napaktan gid pastor kay. Yes. Ay ang ambassador abi daw ikaw ang official representative. Yes. So, ikaw ang nagarepresentar, no? Nagatiglawas ka sa nagapadala sa imo. Ang padala sa Nagahamo. imo. Sang- Sa ato ni international law, nabalaan ta sa sininga kalibutan, nga bisan ang embassy dito sa isa ka pungsod, layo na siya sa home country, pero it's as if, it has the sovereignty Yes. of the country that it represents. So, Yes. para amo na wala pa sa ang embassy sa Philippine embassy sa bisan pa sa Amerika, Sa Amerika. hindi ka dali ang Amerika mismo bisan ato Oo. sa ilang lugar. Yeah. Kay ti Philippine embassy na mo. Yes. Parihaman sa ilang Yeah. embassy, embahada diri sa aton. Yeah. So- And that's correct, pastor. Official representation. Oo. Kay ti ikaw ako nakaagi man kadto sa iban nga nasyon. Okay. Kami pastor nakadto kami sa Oman. Sa Oman may ara nga kuan nga Philippine Embassy. Okay. Oo. Nga ti sa gwa sa Oman makita mo damo nga mga Muslim damo nga mga ang the way they do things sa ila dito ya. Pero pag sulod mo sa Philippine Embassy, dito mo na mabatian ang mga Ilonggo, mabatian mo na ang mga Tagalog, Oh. mga Ilocano, dito ni mo batian. And then as if it is Philippines, as if it is Manila, at as if it is Negros, nga dito ka sa sulod. Kaya ang tanan mo nga makita dito, mga all Philippine products and everything. Bisan ang ilang mga siya, may mga kawayan dito ng mga siya. So you see, that's it. So those people who are there are ambassadors of the Philippines. Nga dito makita nimo. Amo man ni pastor sa ako na nahangpan nga kita ambassador sang atong ginharian nga ara sa langit. And we should live a life nga ang dito sa langit nga kabuhi aton kabuhi diri sa duta because we are ambassadors of Christ. Yeah, ang insakto na pastor kag ang isa dira ka calling kag ministry ta nga kung ambassador kita ni Kristo and he is not just the King of Kings and Lord of Lords, no? Kag dapat maipakita taman ang character of God's kingdom. Ang kingdom values sa ginatawag. Oo. Kag amo na siya ang mercy, grace, love, amo ni ang mga kingdom values nga justice nga dapat atong mapakita. Kag kun mahimo ta ina pastor, bisan subong nga wala pa sa Kingdom of Glory, wala pa nagkari ang ginharian sang Ginoo, ang mahimayaon nga ginharian niya. Apang may ara na kita nga foretaste. Makita na nila amo gali ni ang matuod gid nga kingdom, no? If we can show it in our church. Yes. Oo. Nga
Kanami pastor sa imo tong ginmensionar kag ginexplikar about kingdom priority. Oo. Nga ang prioridad sang ginharian sang Ginoo amo ang pagkaluoy, amo ang justice, oo, kag equality, helping those who are being oppressed, the voice of those who are voiceless. Oo, na amo na siya. So, amo na mga kauturan nga kita, we are told to live here in this earth, sinful earth, as ambassadors. Oo. Yeah. Nga makita sa aton ang kalumo, ang kaluoy, ang pagtatap. Though, padayon ang paghambalta sang kamaturan. Kag pastor kadamo sa mga tao na converter, hindi sa pagwali, kundi sa maayong mga buhat. And then, I know of one, oo, nga na-converter siya, not necessarily because of the truth. Yes. Ang kamaturan, iyan na lang nahangpan, sang tapos na siya na-converter, sang tapos na siya nakabaton kay Kristo because of the good works that the church have done to him Yeah. and to his family. And then honestly, Doc, ang nakita na ko, Doc, hapos lang ni siya hambal in kingdom values bala, in kingdom priorities, kag kingdom actions. Okay. Nga amoy ni siya ang evangelism, Mm-mm. kag ang justice, no? Mm-mm. Apang hindi kita magkabalaka makauturan kay amo gali na nga kinahanglan gid nga maangot kita sa Ginoo ang daily na to commitment because this is the ministry of Christ. Mm-mm. But if we are daily connected with Him, then maghatag siya sa atong sanggahom, maghatag siya sang resources nga mahimo ta ini in an own little way Amen. to further and to enact. Ang enact bala pastor ang Oo. pag-establish Yes. sa kingdom sa Ginoo subong. Subong. Hindi nga bisan pa nga gahulat lang kita. Oo. So, but we are already Yes. starting to enact the kingdom. Yes, and that's it. Started already to do what Yeah. is being told for us to do. Hindi kay hulaton pa naton. Oo. Oh, tiyan mo nang nasiling anon pa naton kung patay na ano pa ang kumpay kung patay na ang kabayo, and that's the point. Pastor, kadto kita about ining word nga servant. Yes, as a community we are servant. Yes. Yes, as a group of people we are servant. Ano pastor, I will give you the first blood regarding this servant. Anong imo na hangpan ni pastor? Ini nga pagka-servant nakita nato diri sa aton nga leksyon nga kung ikaw ang servant in the context no sa New Testament wala ka rights. Mm-mm. Yeah. Kay you're just a servant. You don't have a voice even. Kay gahulat ka lang. Gawlat ka lang. But then Kag wala pag gid kabayad, ga serbisyo ka lang. Oo. so you're a property. Wala compensation. Yes. Go ahead, Exactly, Doc. Yes. Oo. And then, ang punto ni Pastor, we are servants, but ang ginasiling bala diha sa John 15, nga ginahimo man kita sa Ginoo nga mga friends. Mm. So daw may tension diha, Pastor, servant ka, paano ka mangin servant nga friend ka sa master? Mm-mm. So there is a level, Pastor, of there is a higher level. No, kay kun ang friend lain na mo, naga-share ka na sa imong nga life with your friend, right? Hindi ba lang kung may friend kita, ga-share kita. Yeah. So, ang Ginoo naghatag sa aton sa higher level man, no, of servanthood. Yeah. Nga ginatawag. Oo. Nga amo ang to share our lives with Christ and we partake the life of Christ, and then in return we partake this to the people around us in the Yes. church and even outside the Yeah, church. kanami pastor sina. Kag ako man nadumduman pastor nga si Kristo servant, hindi bala? Yes. Oo. Pero ang siling ni Pablo nga iya ginhatag ang iyang kabuhi for the sake of others. Na tiyan mo na bala pastor no, damo sa mga istorya nga ginatawag nga ang ido is man's best friend. Oo. Kag damo sa mga istorya nga ang ido naghatag sa iyang kaugalingon for the sake sang iyang agalon. Oo. Nga may isa pa gani nga nakita ko sa YouTube nga lapit na lang mabanggaan sang sakyanan ang isa ka bata. Ang ginhimo sang ido, ginbundol ya ang bata, ginbungguan yang bata, nagtabog ang bata sa higad sang karsada. Ang ido amo ang naipit. Oo. Oo, na. So, ina nga klase sang istorya pastor, amo ni ang aton makuha man sa ginatawag nga servant. Oo, nga si Moses nagsiling siya, Ginoo, oo, kung imo man lang ni sila patyon, ako na lang. Oo. For the sake of these people. Pero pastor, ang isa pagid ka punto nga ako nakuha diri sa action ni Moses. Nga these people are not deserving to be Yeah. saved, pastor.
Hindi sila deserving kay tama sila. Bagay gid sila nga palatsyon sa Ginoo. Pero even though amo nang nakita ni Moses nga they are not deserving, yet Moses would like to exchange his life on behalf of these people Yes. who are quote-unquote undeserving. Kag way siya nagsugot, Dok, sang ginsiling sa Ginoo nga kuhaon niya even Oo. ang covenant niya. Oo. Isaylo niya sa iya. Yes. Kag sa iyang descendants, way siya nagsugot. Yeah. Tungod sa iyang gugma, Dok, Oo. kag sa iyang identity with the people. Yeah, ho. Kag ang iyang spirito being a servant. Yeah. Yes. Oo. Kag Dok, maidugang ko sa Yeah. animal, no? Nga Yeah. dog, karabaw. Lain man to ako nabatian, Dok, Mm-mm. nga sa mga farmer, siling nila, ang karabaw daw is farmer's best friend. Mm-mm. Okay. Ang dog is man's best animal. Pero ang bag-o daw subong, Dok, ang man's best friend ang ido. Edo. Ang karabaw, farmer's best friend. Ah, Pero ang okay. bag-o subong, Dok, lain. Oo. Ang karabaw sa mag-uuma is farmer's best animal. Oh, okay. Kaya ang best friend yun niya si Jesus. Ah. So sa iyo daw, Dok. Very good. Man's best animal. Yeah. Most loyal, pero ang best friend daw si Jesus. Yeah. Okay. May-ari ko di, Pastor. I hope you won't mind. I will ask you. Oo. May ginhamba, may sa atong nga leksyon dire, may isa di ka dinalan nga nagasiling at its best, evangelism, bringing the good news of hope, rescue, repentance, transformation, and God's all-embracing love is an expression of justice. Yeah. Yeah. Pwede nimo, Pastor, ini ma-explicar nga ang nahimo sini nga justice. Nga justice. Oo. Okay. So, ang justice is more on equality. Okay. Oo. So, nagsiling diri nga kon ang isa ka tawo maghinulsol, Mm-mm. no? Makabalo siya sa mayong balita, Yeah. mahimo man siyang palagian sa justice. Mm-mm. So halimbawa, Pastor, sa isa ka amay Oo. nga Nadogdaog yung dagdag pamilya. mo, Asawa. Oo. physically abuse. Oo. Kadamo na nabatian ko na, Pastor. Yes, oo. Dok, nga sang nabaylo ang tawo, Oo. nga why na niya. So nalipay na. Yeah. Di ba may kalantawa na, Dok? Something happened to daddy. Oh. Before ko nagkanto, Pastor, dire sa atong studio, amo na nang tukar dito sa balay, something happened to daddy. I have heard this several times, ini nga kanta. Pero kaina daw nag-contemplate ko nga something happened to daddy. Nga daddy has changed. He's not the same anymore. He's not the same anymore. So kung ato ni ibutang sa bisan di na context, Pastor, may Yes. justisya man gid. May justisya. Oh, sa family, sa Yeah. business. Yeah. Kung ang isa ka bisan ordinaryo lang. Yeah. Or taas siya rango. So Yeah. lain ang iyang pagtratar. Yeah. May naanuhan ko na, Pastor, sa may isa ko nga kung madumduman ko nga co-worker niya dito sa Middle East o FW, lain gid daw ang Adventist, no? Actually relative ko nagkadto sa iya nga, lain gid ka ba? Dugay na sa pila nakatuig Muslim, na friend pa niya ang Muslim kag nahimo na Bible studyhan. Yeah, oo. Okay, balik kita, Pastor, sa inang kantang Something Happened to Oo. Daddy. May gamay pa ko, Pastor, nga idugang. Okay. Because the daddy has done injustice sa iyang bata. Mhm. Ga-promise lang siya nga promise, wala iya ma-fulfill ang promise niya sa iyang bata because na busy siya sa, that's the lyrics of the song, the context of the song. Busy siya sa world, sa mga kalibutanhon nga mga ano ni nga mga buluhaton. Nalipatan niya na iyang panimalay, iyang bata. So, amo ni siya nga when an individual has been caught by the love of God, by the word of God, by the truth, he will be able to do justice sa mga katawhan. Di labi na gid, Pastor, isa lang. Labi na gid kung ang tanan nga membro sang iglesia will be able to do justice sa Amen. bilog nga Amen. ano ay han, siguro we will be able to turn the world The world upside upside down. Or in our local context, we will be able to turn our community, the society we are in, upside down. Yeah. If everybody has this kind of experience. Yes. Oo. Pastor, may ari pagid ko di nga gamay nga punto. Bahin sining kwan bala, sining servant, Pastor. Oo. May balikon talang gamay. Oo, Okay. yeah. Before we go on further sa atong election.
Ang aton nga leksyon, pastor, naghambal siya sa page 160 nga the priority or the most important ano ni siya. What we need today are not, as is so often suggested, more servant leaders, but properly understood, more leading servants. Kag tuod ni pastor bisan sa magkadto ta sa mga bookstore. Kadamo dito sa mga libro nga servant leadership. Yes. Oh, pastor, ikaw man ang naman ka to sa pero I believe nga mas may experience siya ka pastor so nga ma-explain sini sa Yeah. atong mga viewers. Because pastor, ang akon nga dissertation sa akon Doctor of Ministry is about servant leadership. Oo. Mga kauturan ng servant leadership. Oo. Kung ako pa-explica ron sini pastor, kasimple lang. Ang servant leaders are not leaders that serves, but servants that lead. Iba, pastor, ang leaders nga nagserbisyo. Oo. Primarily, hindi sila servants. Leaders sila. Oh, but since they are required to serve because they have been given the leadership position, nag-serve sila. Okay. So, ang serving is not really the real thing. They are just simply forced by the circumstance of being a leader, nag-serve sila. But a real servant leader is that servants that lead. In other words, ang ilang primary nga life nila are servants. And since nakita silang may leadership sila, they were given the leadership Yes. position. Oh, but primarily they were servants. So amo na yung aton nga leksyon, nagahambal nga we need more leading servants. In other words, we need people who in reality were servants or are servants. So in other words, pastor, if I can Yeah. bisan ang mga servant leaders, Oo. bisan wala sila leadership, They are still serving. padayon gyapon Padayon sa sila pag-serve. serving. May leadership o kung Wala. wala, Oh. they are still serving. Pero ang servant leaders, Yeah. Oo. Nag-serve lang sila because they are ought to serve because they are leaders. Oo. So So, that's the pwede, difference. That we need more servants that lead. Amo na sa sulod sa iglesia nga we need people who are serving. Oo. And by serving, like Jesus came as a servant, in a form of a servant. He said, I did not come to be served, but to serve others. And that's the spirit. Yeah. We are called as a church, we are member of the church as servants, as serving. Oo. But nakita si Kristo nga may leadership, so ginbutang siya as leader. Gusto gani siya nga koronahan as king of Israel, but wala niya gin-accept because siling niya hindi na diri ang akong ginarian ato sa langit. And that's it. So, salamat pastor. Kanami isa nga punto pastor nga mahangpan sa aton mga viewers nga ang pag-serve ta wala taga expect og position Yes. o kon promotion bisan sulod sa iglesia pastor. And that's correct. Kaya ang servant, pastor, ako na nigawon ng imong Okay, kwan. sige, pastor. Ang servant sa imo ginambal kay na wala sang rights, wala katungod, wala. wala human rights. Ang servant wala compensation, wala bayad ang ilang nga obra. And they don't expect any Correct. something in return. Nga tapos karon nga adlaw amo ni ang mabaton ko, amo ni ang akon madawat sa akon nga inobrahan. No, Yeah. servants are just working without any expectation of what will be in return. Yeah. Na tiyan mo man na sa aton kita kabay pa nga magtrabaho kita nga without any idea nga may sweldo ko ni karon, may amo ko ni. Kay kun ang imo una pastor nga sweldo lang, gaobra ka lang, gauna ka sweldo, ang imo nga obra, igo-igo lang man sa imo sweldo. Oo. But kung gaobra ka nga without thinking of anything, grabe ang imo nga trabaho, ang imo output pastor, dako. Yes. Yeah. And that's it.
So ang servants, bisan ano oras siya suguon mo, wala complain. And that is supposed to be our church as a community of servants. Kanami pastor no, kung amo ina sa gina-explain mo pastor no, kung may ano ina sa atong iglesia, magamay mabuhinan pastor ang pagsunggod o Pagsunggod. ang mga Oo. away Away. o ang pag-intindihan Yes. kay kung kaya sa pastor kung di ma-recognize kita Oo. do masunggod Wow. kita, pero that's not servant. And that's ano. correct, Pastor. That's not servant Attitude oo. or spirit. Kay kung kaisa bala gasunggod ng mga kauturan kay wala siya ma-recognize ang iya ginhatag sa iya ginbulig, Oo. wala ma-recognize ti masunggod na masambil na ang bibig. Oo. But a real servant of God does not need recognition. It's nice kung matulupangdan ka. Pero kung hindi ka matulupangdan, you don't even expect nga matulupangdan ka nga you will be recognized. Oo. Amo na siya. So ang real spirit of a servant does not expect any compensation. Ang real nga servant sang Ginoo does not expect, gigahatag kita ikapulo, pastor. Kung isa hatag kita kapulo because daw gapaabot kita nga dako ang bayad sang ibalik sang Ginoo sa aton. Kaya ang Ginoo nagsaad sina sa aton. But ang spirito pastor is that we give. By Because- not expecting yeah. in return. And then God is God. He knows what is best for us. Bahala na siya. Oo. So, in other words, Pastor, sa ginsiling mo, ang naintindihan ko, Pastor, ang gilantaw sa Ginoo, ang motivation tama. Yes. Not the amount even of work Yes. or service that we do to the church, Yes. but the motivation, no? Ang Yeah. ara gid bala sa tagipusoon pag-alagad sa Ginoo. Yeah, pastor, ang atong time daw hindi na gid makatag sa aton sing dako. Ari kita grace within the church. Ano ni pastor ang isa di ka punto nga imo mga kwan? May bugay sa sulod Yeah. sa iglesia. Ang ano bala, Pastor, ang ginatawag nga kingdom values of justice, love and grace nga ipakita ta sa kalibutan na ginsugo kita sa Ginoo. Yes. Kay ti iya na ang service mo, ginhimo na sa Ginoo kay ginpadayon ta lang nga mapahayag man sa sulod sa iglesia. Yeah. Oo. Nga ina nga bugay kag justice kag gugma ipakita ta man no, sa atong mga isig kapareho sulod sa iglesia. Yeah. Kag ang ako nakita di pastor nga isa man ka punto nga kung nagabulig kita sa iban, Oh. bulig kita sa sulod sa iglesia. We should not neglect what is inside the church. Pastor, kadamo sa mga pastor's kids nga nagareklamo nga ang ila daddy nga pastor, grabe magwali sa gwa. Pero pag abot sa sulod sang balay daw, hindi nakabalo magwali. Oo. Ito amuning ako nakita, grace within the church. Nga, sa maayo kita maghambal sa gwa, pero sa sulod daw hindi naton makita ang bugay kag ang gugma within the church itself. Yeah. Yes. Sorry Pastor, may nadumduman Yeah. ko Pastor nga ang bata kay busy iyang papa kada gabi permi pastor sa mga giserbisyohan ang pastor sa iyang mga congregation, especially kung mga patay. So siling sa pag-abot sa pastor no sa iyang panimalay, siling sa bata din kahalin pa mo ni mga giserbisyohan niya pati ang mga patay, may mga patay. Siling daw ang bata, may pa ang patay kay napaytay, may pa ang patay pa kay napakaytayan sa patay. So amo na ang hambal daw sa bata. May papatay, may panahon sa kay daddy. Oo, Sa may kuya wala. Okay, amo na wala. Yeah. And that's it. So, kadto kita pastor sa last, no. Encouraging each other with good works. So, nga pinaagi sa aton nga paghimo sa maayong nga butang, we will be able to contaminate and influence others as well. Yes, pastor. Anong imo puntong ma-share diri? Kag kinahanglan gid pastor nga we have to encourage one another because we are a community of faith and we are the Yes. body of Christ. Yes. And that's because of the body. Why na kita, pastor? I-last word nimo, pastor, sa atong election. Ang atong ministry, amna diri pastor no, nagasiling diri ang atong lesson that ang atong ministry is to feed the hungry, clothe the naked, and comfort the suffering and afflicted. Actually, amo ni ang ministry ni Jesus Christ kag iya man tangin sugo nga atom rin pagahimuon sulod sa atong iglesia, sa atong mga panimalay kag agbisan pa dito sa Gwa pastor. Yes, salamat. Mga kauturan,
ang buluhaton sa Ginoo gakinahanglan sa madamo nga mga katawhan. We can be a blessing individually sa sulod sa iglesia, sa guwa sang iglesia, but how much more kung madamo pagid ang magahimo nga medyo mahimo nga panalangin o pagpakamayo sa mga katawhan. Mga utod, wala gid guro namon mahatag ang tanan nga inyo gusto nga ginapaabot, pero kami ni Pastor Doroy nagapati nga ang mga major nga mga punto kang mga insights amo na hatag sa inyo. Kag ini would be enough for us to enjoy life together as a community of servants. Amen. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, salamat gid nga imo kami gintagaan sining oportunidad ni Pastor Doroy sa pag-share kag pagpalinton sa mga punto kag mga insight sa sining amon leksyon, katapusan nga leksyon sa sining third quarter sining tuig 2019. Ginoo, salamat sang tanan nga makapagpakamayo nga amo nabaton sa bilog nga trimestre. Dalayawon ang imong ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen.